Okay no mga kabyanan, welcome naman diri sa atong channel no. Pirot Haranistan. Iyari no pagkadulong naman kita na sa inyo sa isa kang bahanon nga bag-o naton gagindihon ang istorya ini ni Miguel. Sa mga Miguel da. Huwag ka muna iya ko no. Bala nyo. Bungang isip lang eh. Wala ini sing ginaigo no. Galing natabuan lang no. Ini gid man istorya gid man ini no aton lang pala nalatian aton taon amo na ano pa kay tatakpan ang ngalan ng Miguel no pero hindi ni siya ang ini aton nandikan hindi ni si Miguel no galing gina ano lang naton sa kay Miguel no? Ayari no ang isa ang bali dua kastansa no nga gina kwansang asawa ni Miguel no ang iyang mga hulubaton no? Yan. Sakwang lugar na malayo Miguel, kung wala ka diri, wala simpati mo ay Miguel anhon ko ang kwarta pila nga madamo kung kasing-kasing ko ang nagasiburo Miguel, dumdumon mo anay ang iska lumarga ang palatiyakon mo maantos mo bala ay Miguel ako nahangawa kung malayo ikaw sinto pa mabulong sang akong kauhaw pagkabati ni Miguel sa mga pulong nag-uusapang ko kag maghilipion ohoy Diyos ko ang akong pagkakalakat kung nakong bayunon problema si my dear nga magakong sinisyon my dear hindi na lang ako maglakat sa buwang my dear, dili na lang ako mangita sa lalang. Ohoy, my dear, bahala na ang Diyos kag kapalaran bisan akaw, my dear. Mapayaan pagkabati ni Miguel sa mga pululong nagpungo sa bangkong kag maghilip-lipon ohoy Diyos ko
ang akon paglakad kung akon dayunon problema si my dear nga magakong sinisyon my dear hindi na lang ako maglakad sa buwan my dear, diri na lang ako magkita sa lalang. Oy, my dear, bahala na ang Diyos kag ang kapalaran basta ikaw, my dear. Hindi pabayaan diri na lang ako mangita sa dalang agot ang himaya aton nga sa luha. Okay no mga kabyanan, no? Ang mayat to, no? Ang istorya ni Miguel, no? Kamuladak, balumag ang upang-upang. Okay no? Kaya hindi rin pwede ka shout out kita, no? Kay, Pwede. pwede magaling, no? Sa sunod ang i-shout out ang mga nag-comment. Galing, no? Anyway lang, anay kami si shout out subong, no? Kaya wala nyo, ay nag-ano ko subong, kay may importante gina ko nga lakat buwas, no? Domingo, nga sa aton nga live, ginano lang nato nga nag-video na lang kami, no? Para gid sa inyo, no? Yari pa gid ang isa, ang bahano, no? Itulong nato sa inyo, yung isa kang bahano nga nagatigulo, bangot sa trahedya. Dali lang balay karong kasi ka ipalit kangin ni atong nga pa ang atong nga kudigo, no? Kaya dalawang isa maibitar nga hangin para ari kita sagwa, no? Gila para gid sa inyo, no? Gamhanan pagkapahit sining mga tinangatang pangot sa kahitya nga nagsabwag sa kalalanan hindi lamang sa Pilipinas tubos kitang kalimutan manunodlo pastor kag mga pari paangay sa tanong na pari narukol ang dahon kat ang sanga nalapsi ari-ari kat nagtinol ang pagpamuhi salamat lang kay may kasumbaran ang problema sa mga katauhan si Kristo
lamang ang ating dalapan, nga nahilayo lamang sa mga katalagman. Magulong kung kita mga tumulong, magdangogin kag magsalit kay Kristo. Bukod sang pagsunod sang mga protokolo nga ginapatuman sa atong gobyerno, manunod pastor kag mga pari, kaangay sang tanong nga nabali, narukong ang taho kag ang sanga nalaksi, ari-ari na nagtingol ang pagpamuhi. Salamat lang kay may kasulbaran, ang problema sa mga katauhan. Si Kristo gid lamang ang nangin dalapan, nga nahilayo kita sa mga katalagman. Maghulog kung kita mga tumulong, magdangogin kag magsalit kay Kristo. Bukod sang pagsunod sang mga protokolo nga ginapatuman sa atong gobyerno, maghulog kung kita nga mga tumulong, magdangog kag magsalit sa aton Ginoo. Okay, no? Kumuya to, no? Ang aton nga madulong nga nanay sa inyo sa sining tinion, no? Jatuling nga no? Para kita shout out ko sa tanan-tanan, no? Nga mga nagasuporta gid sa sining aton nga ano, ning aton kalingawan diri sa aton channel Pirot Haranista, no? Labi na gid sa kanay Ma'am Mary Ricabar, no? Kag subong man sa kay ngayara sa Florida, subong man sa kay Ma'am Emeline Pedregusa, no? Ngayara sa New York, no? Kag si Ma'am Jima Muniba, kag subong man si Ma'am Health Sanchez, no? Mayong hapon lang sa inyo, no? Kag sa kay Abian Buboytan, no? Amo ni nagasuporta gid sa aton nga mga kalingawan, no? Labi na gid, no? Sa aton nga special mention gito sa kay Toto Edward, no? Rivera, no? Ngayara subong sa Canada, no? Nga wala gid langat sa pag-support diri sa aton nga kalingawan, no? Mga damo gid nga salamat, no? Kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan.